Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong. Tawag siya Pour Monsieur Eau de Parfum for Men. Iyan siya ni Chanel. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko kag makahang nga citrus kag vanilla. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay lemon, vanilla, lavender, nutmeg, kag vetiver. Ang lemon, maslom nga citrus. Vanilla nga mahumok nga nota. Tapos lavender, presko kag tinlo nga nota. Nutmeg nga matamis kag makahangan may pagkaduta kung simutan. Kag vetiver nga kuskus hilamon kung simutan. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!